Basura nga nagatumpok sa likod sang Anghel Salazar Memorial General Hospital sa San Jose Antique, ginareklamo sa mga residente. Si John Sala nakatutok. Sa mga litrato ginpadala sa One Western Visayas, makitang mataas ng atumpok sa basura kag halos puno na nga material recovery facility sa likod sa Anghel Salazar Memorial General Hospital sa banwa sang San Jose Antique. Ginreklamo sa karon sa mga residente ang masobray sa kabula na nga wala pa makuha ang basura. Nagausbong na ang baho kag ginalangawan pa. Ginakabalakaan sa mga residente nga basi kadamaan sa mga basura ang infectious waste kaangay sa mga PPE sang health workers. Gintawag na ni Antique Governor Rodora Cadiao ang atensyon sa garbage hauling company nga nagakuha sa basura sa mga ospital sa probinsya. Ang sinatapunan doon sila ng Martelino, ang dump site, nagsarado na daw. Kasi meron pa siyang remaining na 6,000 tons. 6,000 tons na dapat i-collect. Sino kay Governor Cadiao, hindi lang sa ASMGH may nagatumpok nga basura kundi sa tanan man nga ospital sa probinsya bangod isa lang ang kolektor. Nagpasalig man ang ospital nga gina-disinfect manilang basura nga nagatumpok apang suno sa gobernador. Delikado man ini sa gihapon. Kung mas tinatakpan mo yan, basura pa rin yan. So i-promise na by Sunday, i-haul niya daw lahat yun. Ang natulihin ang isa na other hospitals pa. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, One Western